Sa lugod na subong sa balita sa Hinampa. Sa tennis, ginlutos ni Alex Ayala ang Olympic champion nga si Zheng Qinwen sa imbukadang round sa 2026 Mo Badala DC Open sa Washington, DC, USA sa scoring of 4-6, 6-4, 6-1 ang ilahampang. Ginpadigayon siniman lang kagahon natapos siniman alas 5. Ini nga comeback win among balos ni Ayala matapos ginlutos man siya sa among Chinese star sa 3-set semi-final sa 2023 Asian Games sa Hangzhou, China. Nagahulat kay Ayala sa round of 16 ang reigning champion nga si Leylah Fernandez. Isa ini ka-interesante nga hampang pagod Filipino-Canadian si Fernandez nga nagatiglawas ang Canada.